lamig na ng umaga ay nagpaparamdam na nalalapit na ang panahon. Pasko na at kay saya. Sa mga batang may pangarap, ang banal na pangalan. Sa langit may mga bituin, parang ngiti ng ating pangarap. Bombo kahit kanino, sa atin nagbibigay saya. Kahit gaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Pamasko di lang dahil sa pera, kundi para sa ating kasiyahan. Ang karuling mula noong una, sa Pasko pinaghandaan. Kusa ng Star FM at Bombo, palakasin nating kultura. Kaya programa'y isinulong sa kapwa at pamayanan. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa pamaskong musika. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa Bombo, radyo, musika. Tayo na't magsama-sama sa Bombo, radyo, musika. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, ako ang siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba.
Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Hindi na dapat pang puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luwas sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim.
Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we
Radio Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madre sang Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul, kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw sa inyo nga tanan, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Kamusta kamo si Father Francis Perez liwat? Ang inyo kaupod sa aton nga programa, ang mga dagway sang paghigugma. Karon, ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni Santa Teresita del Niño Jesus, Berhen kag Doktor sang simbahan. Mga muyo kita upod kay Santa Teresita del Niño Jesus. O Diyos nga amon amay, imo ginatigana ang imo ginharian sa mga mapainubuson kag sa mga kabataan. Itugot nga sundo namon nga may pagsalig ang banas ni Santa Teresita, agud nga paagi siya pagampo, makita namon ang imo himaya nga dayon. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga matuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni Santa Teresita del Niño Jesus. Si Teresa Martin ginpanganak sa Alencon, Francia, sang Enero 2, 1873. Pagligad sang duha ka adlaw, ginmuyagan siya sa simbahan sang Notre Dame sa ngalan nga Marie Frances Teresa. Ang iya ginikanan amo San Luis Martin kag Seri Garin. Siya ang kamanghuran sa ila nga mag-ululutod. Ang iya iloy, namatay sang 4 pa lamang katuig ang iya edad. Ang iya mapinalanggaon nga amay kag mga utod, ang nag-atipan kag nagpadako sa iya. Pagkatapos ang pagkamatay sa iya pinalangga nga iloy, ginpakamaayo nila nga maghalin didto sa lisyo, agod didto magpuyo ang ila bug-os nga pamilya. Kag amo ini ang panaysayon sang iya amay nga si Luis. Sa hingapusan sang tuig 1879. Ang akon anak nga si Teresa, nagbaton sang sakramento sang konfesyon sa nahuuna nga bes. Kag sang piyesta sang Pentecostes sang 1883, iya ginbaton ang dako nga grasya
sang pag-ayo sa iya malala nga balatian, paagi sa pagbudig sa mahal nga Birhen sang Victoria. Sa paghanda kag pagtudlo sa mga madre sang Benedictine, nagbaton siya sang primer komunyon. Sa pagpakig-isa kay Kristo sa balaan nga komunyon. Kag sa amuman nga tuig, iya nabaton ang sakramento sang konfirmasyon. Puno ako sang grasya sang Diyos, sang iya espiritu. Kag daw ano ini kadako nga bugay nga ako nabaton sa akon kabuhi. Kag lubos gid ako nga nagapasalamat. Tungod kuno wala ang grasya sang Diyos, initanan, hindi mahanabo sang tayuyon. Sa edad nga 14 anyos, sang Paskwa sang tuig 1886, nabatyagan ni Teresa ang konbersyon nga amo nagbaylo sang iya kabuhi. Sugod sadto, may gamhanan nga kusog kag espiritu nga amo ang nagpanghikot sa iya kabuhi nga mangin mahigugmaon. Gani sa edad pala mga 15 anyos, nagsulod siya sa monasteryo sang Carmelita sa Lisyo sa paghalad sa iya bugos nga kabuhi sa Diyos. Hindi ko matungkad ang gugma sang Diyos kag kaluoy sa paggiya sa akon kabuhi nga mangin isa ka reliyosa. Kag tungod sining mapinadayunon nga grasya nga ginbugay sa akon sang mahal nga Diyos. Akon ginsabat ang iya panawag sa paghalad sang akon kabuhi bilang iya kubos nga alagad nga mangin isa ka madre. Naging katapo siya sang kongregasyon sang Carmelitas kag ang iya naging relihiyos nga ngalan amo si Sister Teresa del Niño Jesus. Didto sa sulod sa monasteryo, iya gintuman kag ginpangabuhi ang simple nga kabuhi nga may katutom kag mainampuon nga pagpangamuyo kag masunson nga paghiusa sang iya kaugalingon sa presensya sang Dios. Ang pagpalangga sang Dios, ako nabatyagan sa tagsakation sang akon kabuhi. Bisan sa balatian kag sakit nga ako naangkon, sa tinion sang akon pagduda kag kahadlok. Ang Dios yara nagaubay sa akon, kag nagpabilin nga tampad. Gikan sa iya maluluyon nga paghigugma. Ang akon sakit sa baga, wala ini makaupang sa akon pag-alagad, paagi sa akon pagsakripisyo, kag ginhalad ko ini nga pag-antos para sa misyon. Malawig ang pag-antos ni Sister Teresa sa iya sakit nga tuberculosis, kag namatay siya sang Setyembre 30, 1897 sa edad nga 24 anyos. Kag ang iya katapusan nga mga tinaga nga istorya sa iya kabuhi, amo ini. O Diyos ko, ginahigugma ko ikaw. Ginkanonizar siya ni Papa Pio XI sang Mayo 17, 1925, kag ginproklamar nga patrona sang misyon. Ang kapiestahan ni Santa Teresa del Niño Jesus, Oktubre 1. Magapadayon karon si Father Francis ay pagpaambit sang kabuhi ni Santa Teresita del Niño Jesus, Berhen kag Doktor sang simbahan. Kag aton siya updan paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. Ang kabuhi ni Santa Teresa del Niño Jesus, ang patrona sa mga misyoneros. Isa man kapamatanon nga sa diin naghalad sang iya kabuhi, kaupod man sang iya nga mga ginikanan, nga gindeklarar man subong sang simbahan nga mga santos man. Ang iya bukasyon, ginpahayag sang Christmas, kag sang Enero 2, tuig 1886, sang ang aton Ginoo nagpakita sa iya, ang iya edad sadto 14 anyos. Amo ato ang panugod sang iya kalipay kag subong man paghigugma. Si Teresa amo ang kamanghuran sa siyam kamag-ululutod. Ang iya amay si Luis, kag ang iya nga iloy si Celie Martin. Ang iya nga iloy napatay sang 4 pa lang siya katuig. Sa edad nga 15 anyos,
Nagsulod siya sa konbento sa mga Madres Carmelitas. Bangod lamharon pa siya, ginatagan siya sang dispensasyon sang Santo Papa, ginngalanan siya kay Sister Therese of the Child Jesus. Labing inigog mga utod, mga pamatanon, nagapamati subong. Tuman ka simple sa iya pangabuhi sa pagpangamuyo, kag pagpangadi. Tuman kalapit sa iya sa Ginoo, sa mga balatian nga iya ginabatyag, sa iya nga mga pagpangduwa-duha, sa iya nga mga kahadlok, nagapabilin siya nga tampad sa Ginoo. Pagkatapos sa iya malawi nga pag-antos sa iya balatian nga tuberculosis. Man labing inigugma nga mga kauturan, sadto kon makabati kita sang tinaga nga TB. Daw masyado nagid nga daway ka nagid iya sang palaabuton kundi ang ginapaabot mo mapatay ikaw. Napatay siya sa edad nga 24 anyos sang Setyembre 30, 1897. Ang tinaga kagatapusan nga mga tinaga nga nagkawa sa iyang bibig antes siya napatay, ang siling niya, "My God, I love you." Kilala si Teresa sa iya autobiography nga ginatawag Story of the Soul. Iya ginlaragway nga kabuhi sa kay Saint Therese nga pahinandigan sa kabuhi o kon ang iya nga muto, siling niya, "Love is repaid by love alone." Ang kabayaran sang gugma, gugma man. Ang katumbas ang paghigugma, paghigugma man. Sa sulod sa monasteryo, iya ginbaton sing halog sa iya tagipusoon ang tanan nga mga pagtilaw sa kabuhi. Ang dalag ko niya konsolasyon amo ang pagbasa sang santos nga kasulatan adlaw-adlaw. Siling niya, "What matters in life," kag nagsulat siya, "is not a great deeds but great love." Ang bisan anuman sa aton nga kabuhi, iya nga ginsulat hindi lang sa aton nga hinimuan, not great deeds, but sa aton dako nga paghigugma. Nakita niya ang dako nga paghigugma sang Ginoo sa mga tao. She loved flowers, and she saw herself as the little flower of Jesus. Para kay Teresa, isa siya sa mga bulak sa harden sang Ginoo. Ginpili siya sa iya hoben lanobo nga edad nga novice mistress, kag iya ginhambal sa mga baguhan ang mga madre sang pagkaimportante sang bertud sang pagpaubos, pagkasemple sa pulong kag sa buhat. Sa iya nga biography, The History of the Soul, iya ginsulat, "Jutay ako nga kalag, nga makahalad sang jutay nga butang sa Ginoo." Dako ang iya attraction sa martyrdom, gani iya ginhalad ang iya kabuhi para sa mga kalag, kag subuman para sa simbahan. Gindeklarar si Saint Therese nga patrones ang foreign mission, kaupo sa kay San Francisco Javier, sa paghatag sang evangelization, ang pangamuyo kag aksyon dapat nga mag-updanay o komplementary. Siling niya, ang simbahan may isa kalawas, kag may madamo nga mga bahin, kag may tagipusoon nga puno sang paghigugma. Naibaluan ko nga nagtulod sa katapos ang simbahan sa pag-ubra kag aksyon amo ang gugma, nga kun indi bangod sang gugma, ang mga apostoles na budlayan sa pagwali. Ang mga martire sa pagpatulo sang ilang mga dugo bangod sang gugma. Gani nagsiling siya, "O Jesus, ako nakita ang akon lugar sa simbahan, ang akon panawagan, amo ang pagigugma." Ginkanonisar siya ni Papa Pio XI sang Mayo 17, 1925, buhi pa siya 52 anyos. Sang sadto nga tion, gindeklarar man siya ni Papa Pablo Ika-II declared nga si Saint Therese doktor sang simbahan, the only doctor of his pontificate. Lubing inigugma nga mga kauturan, mga pamatanon, kung aton analisahon ang kabuhi niya sa edad nga huben pa 14, kag ang trabaho sa mga madre, novitiate, ilabi na gid sa sulod sang konbento, hindi lahog-lahog.
apang napangibabawan niya ini. Ang matahom nga bahin sa iya nga istorya, nga gindeklarar man sang simbahan, ang iya amay nga si San Luis, kag iya iloy si San Celi Martin, nga mga santos na. Tuway nasulat sa istorya sang iya kabuhi, pero nadumduman akon sang una nga akon nga maestro bala sa church history, sang school ako sa seminaryo sa theology. On his happy memory, si Monsignor Ramoncho sa Archdiocese sang Haro, nag-istorya sa isa kabi sa amon. Nya isa kaadlaw si Saint Therese nagapungko gid sa siya trono nga nag-remove sang iya nga personal nga higko. So ginapakitaan pa sa gyapon sang yawa sa amo sina nga sitwasyon. Siling ni Monsignor Cho sa amon, siling sang yawa kay Teresa. Ya Teresa, ginainto mo lang imo kaugalingon sa imo nga sitwasyon, nagamasakit ka, malapit ka na ng mapatay, apang padayon gihapon ang imo pagpamuyo, bisan ara ka na nagapungko sa imo nga unodoro. Nasabat ko no, siling ni Monsignor Cho, siling ni Santa Teresita sa yawa, ang nagagwa sa akon buli para sa imo, ang nagagwa sa akon ba para sa Ginoo. So, nahadlok ang yawa sang siling ni Teresa, kag nadula siya. Be simple enough, nga mangin simple kita sa pagpangamuyo, sa paghalad sa atom na tag-adlaw nga kalipay, kasakit, ukon mga kapaslawan man kagkadalagaan sa aton kabuhi. Kapasalamatan naton ang Ginoo, bisan pa nga mapaslawan kita kun kaysa. So sa gihapon si Father Francis Perez nagapaalam sa inyo sa aton liwat balason nga pagkitanay kaupod kay Sister Ameline kag sa aton nga staff diri sa sini nga radio stations nga kabay pa nga buligan kita niya adlaw-adlaw kag ipahilayo kita niya sa mga disgrasya kag kalautan. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo duga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni Santa Teresita del Niño Jesus. Ginapinan siya kag ginatipan sang Ginoo, ginamligan nga daw kalimutaw sang iya mata. Subong sang agila nga nagahumlad sang iya mga pakpak sa iya mga piso. Ang Ginoo nagakuha kag nagadala sa iya mga pakpak. Ang Ginoo lang ang nagatuytoy sa iya. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sang aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma,
sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon gid nga pagpamati mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo kag maayong adlaw sa inyo tanan. Ilabi na gid sa aton mga maukod nga tagpalamati kag followers sining aton programa. Yari na kita sa ika-27 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Sa gihapon ang akon pagtamyaw sa aton tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, sa mga parokya nga sakop sang Diocese sang Kabangkalan, San Carlos kag sa bugos nga Negros Occidental kag Oriental, dira man sa Cadiz kag Sagay, sa Iloilo kag Guimaras, sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, subong man dira sa Rojas kag Capiz, Kalibo kag Aklan, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intentions pagtamyaw man sa tanan nga nag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. O Ginoo, imo gintuga ang tanan nga mga butang sa kalibutan, kag sila nagatuman sang imo mga sugo. Gintuga mo ang langit kag ang duta, kag ang tanan nga butang sa idalom sang langit. Ikaw ang Ginoo sang tanan. Mga muyo kita. O makagagahom kag walay katapusan nga Dios, ang imo tuman nga pagigugma sa amon. Labaw pa sa pagkatakos kag sa mga handom sa mga nagapanawag sa imo. Ipakita sa amon ang imo kaluoy, agud maluwas kami sa mga palaligban nga nagatublag sang amon konsyensya. Kagihatag sa amon bisan ang mga butang nga wala namon ginapangahasi sa pagpangayo. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 17, versikulo 5, tubtob 10. Ang mga apostoles nagsiling sa Ginoo, dugangi ang amon pagtuo. Ang Ginoo nagsabat, kung may pagtuo kamo subong kadako sang binhi sa mustasa, makasiling kamo sa siling kahoy nga si kumuro, gabuta ang imo mga kamot, kag itanom ang imo kaugalingon sa dagat, kag magatuman ini sa inyo. Abi ang isa sa inyo may salugoon nga nagaarado, o karagabantay sa mga karnero. Kung magpauli siya halin sa uma, nagasiling bala kamo sa iya, dali, kauna. Wala gid kamo nagasiling sini. Sa baylo, nagasiling kamo sa iya, ihanda ang akon panihapon, mag-ilis kag magserbi sa akon samtang nagakaon kag nagainom ako. Magkaon kag mag-inom ka o galing kung tapos na ako. Hindi ba lang nga wala gid kamo sing pasalamatan sa salugoon? Kung ang ginahimo niya, amo lamang ang ginasugo sa iya. Subong man ini sa inyo, sa tapos ninyo mahimo ang tanan nga ginsugo sa inyo, magsiling kamo, mga salugoon man lang kami. Gintuman lamang namon ang amon katungdanan. Matahom ang ebanghelyo sa karon nga Domingo, kagagud nga aton mahangpan sing lubos ang mensahe sini. Aton pamatian kag updan si Father Jerevel Celestial, chaplain sang University of St. Lasal, Bacolod City. Mamati kita kay Father Jerevel. Maayong adlaw, Father. Good morning, Sister Ninia, kag mayong aga sa inyong mga utod. Yari na kita subong sa ka-27 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Ang ato na nga balasahon, it was taken from the book of the prophet Habakkuk. He lived about 600 years before the coming of Christ. Ang contents ng iyang libro is similar to that of prophet Jeremiah. Thus, he was active 605 to 600 BC. He experienced the rise of the Chaldean and Neo-Babylonian Empire, and so the danger for Judah. The political power was held by the king Jehoiakim, who liked lavishness, feast, large palaces, but did not have enough leadership to govern the people, did not administer justice, could not protect the weak and the poor, and so all allowed violence and other forms of oppression. Sa munang kaimtangan, mga kauturan, background sang mga balasahon, sa akong sa realidad sang panahon ni Propeta Habakkuk. Kagsubong nga balasahon,
natunga sa duwa ka bahin. Ang first part talks about the report of Habakkuk to our God. Nagsiling siya, how long will this state of violence last? So ang Diyos nato nagsabat man, kag mismo nagsiling siya nga kadamo sang kalainan, kay nasinga nga damo sang kinawatay, damo sang robberies, oppressions, quarrels, as if nga ang Diyos wala nag-intervene. Ang ikaduwa nga bahin, the response of God, the words of God. Ang promise, nothing will happen for a while, there will not be any immediate danger or change. Sometime we'll still have to pass before the liberation. But the people should not get discouraged. He will intervene at the proper time. Then the upright and the just will live and triumph while the wicked will succumb. So muna ang kaungdan sa aton nga first reading. So nagapanghakroy si Propeta Habakkuk, pero mismo ang Diyos ang siling siya nga temporarily amo ng kaimtangan. So time will come that God Himself will intervene. Kag magaplastar ang maayo, kag magaguba ang malain. Amo ng aton nga first reading. Our second reading today was taken from the second letter of St. Paul to Timothy. Naghahambal ini, it is addressed primarily to those who preside over the Christian communities. Paul begins to recommend to Timothy to fan into flame the gift of God. Nga pabagahon liwat, pasigahon liwat. The ministry conferred on him demands power, not weakness, courage to testify the truth, not timidity, kundi pagpangisog, hindi pagtinamad, nga dapat mo ginapalapnag. So, ikaduwa nga recommendation ni Pablo is that nga to look after the precious thing given sa pagtuo, sa pagsalig. So, mo dama iulikdan gid maayo ang pagtuo nga ginhatag, nga ginpunda ni Pablo. Sa mga ginhambal ni Pablo sa kay Timoteo. So, again, ang first part, naghahambal sa pagpabagal what sang grasang ginhatag sa Dios, the gift of faith. Kasubong man, nga halungan ini nga grasya, nga hindi mapugday, kundi nga the faith must keep growing, palambuon pagid. Amo na aton nga second reading. And our gospel today was taken from the Gospel of St. Luke, chapter 17, verses 5 to 10. May duwa sa kabahin makauturan. Ang unang nga bahin, verses 5 to 6, it is about faith pagtuo. So the desire of the apostles nga magtubo, maglambo ang ilang nga pagtuo, increase our faith. So makasiling kita makuturan, ma-quantify blayhan nato ang pagtuo. Masika nga 100% na akong pagtuo, 70%, 50%, masika tao kong panubo. Can we quantify our faith? Siguro hindi makuturan. Ang ginapangayo diri is nila is the quality. Yung analogy gani isang mustard seed. Mustard seed, masika ba nga, it is only a point of a line, pintok lamang. Pero ina ang mustard seed, kung may parang nga pagdo sa mustard seed, biskan pang sikamoro. The sycamore tree na siling, grabe magpanggamot, grabe yakapot sa duta. It can stay for over 600 years. Di amo nakatigulangon sang sikamoro nga kahoy, pero magabot pa nimo kasugoon nga itanom ako galigon sa baybay. So double impossible makuturan. You can't uproot it, at the same time, you transfer it sa dagat. Pero kung may pagtuwa ko no, nga paresang kagamay sang binhi sang mustasa. So, the quality sang pagtuo nga makabuhat sang tanan. Kagasiling ita, in God, there is no impossible. Makuturan makasiling kita, sa siling unang bahin sang Ebanghelyo, makasing kata sinong ang matutuon ng Kristiyano, ang tao ba lang ay pagtuo? Correct. Mama na tayon to ang tao nga pagtuo. Isa ka Kristiyano. Ikaduwa, ang tao ba lang nga may pahigog ba? Correct man makuturan. Usually kung pamangkuton kita, masing kita nga amuna a person who have faith, a person who have charity or have love sa iyang tagipusoon. Kisa kakalipat kita magsabat nga a person who has hope. May paglaom, nagalaom, nga ginarian sa Dios will come. The sure hope that God or the kingdom of God will come. So, tani madala man ang description. Faith is also a description that is a person having hope that the salvation or the kingdom of God will come. So, mo na matutuod nga Kristiyano. A person not only having faith, a person not only having the so-called charity or love, but also a person having hope in God. May pagtuo, may paglaom, may payugma sa Dios. Ang second nga part,
ang parabol. Okay, ano naman na kauturan? Asiling kita kauturan, kabulay hangpon ini nga parabol. Ang background na kauturan mo ini, in the Orient, a slave belongs completely to his master and has to serve him or the master all the time without expecting thanks and reward. Kasi lugoon, imo na katungdanan, imo na katungdanan. Thus, when the slave would come home from his field work, the slave would first have to serve his master at table and only then he himself could eat. So, dapat nga, biskang kapoy siya, alagaran niya po ng iyang master. So, mo ang kaungdan makotoran, background in the Orient culture or mentality. So, kita makotoran, some of us, we think like this. As Christian, aramasin kita ba lang pasbasang sulugoon? Kaya sulugoon sa dapat nga misweldo, sa atong lang konsepto, dapat nga pasalamatan taman. Extra na makotoran, but if we will take it according to the culture ni Kristo, amo ning kaungdan. So, kisa masiling kita nga tanan kita, sulugoon man sa Diyos. Our faith tells us that we should obey God. Ang nagatuman sa Diyos sa kasulugoon, manug-obra sa talamnan sa Diyos. So, kisa galing kita yang may mga konsepto kita, kung nagalagad kita, dapat balusan mga kita sa Diyos, bailuhan niya man ang kaayong atong ginabuhat. Example labi, ang ginamayong atong ginabuhat, we behave well, faithful to our commitments, take care sang mga utod naton, gina-educate ang mga kabataan, we do acts of love, active in our parish, kasi mga damo-damo nga mga good works nga pwede naton ilitan niya. Kasi uli, masiling lang kita nga ang Diyos may utang sa akon. Tiyam kisa ka panumdum kita sina, we think and hope that God will repay us for what we have done. Ano gini na makutura, no? As if we serve our own self. Nagbuhat ka sang maayo, para sa makaugalingon, not really to glorify God, kundi to dignify yourself. Nga ipakatasin mo kaugalingon. Masin kita nga duka out of tyon. So, dira gasala ang aton nga pagangob sa aton nga pagtuo. Kas aton nga relasyon sa Diyos. It is good that we are doing all good things, all good stuff. But there is also a very high risk nga out of tune kita. If we think that we can necessitate God to pay us back, then we are wrong. This childlike claim of ours is the very point nga gusto baguhon sang Diyos or God wanted us to get rid ang ginatawag nato nga konsepto, quote-unquote, religion of merits. As if nga atong balang religion na sandig lamang sa ato mayo nga binuhatan. Tanawin nato makuturan do hindi ginina iyang punto sa ato nga pagtuo. Matalang kita ko mo ng aton nga konsepto. So halimbawa, we give alms, kaya makasiling kita nga ay ticket ko na ipalangit. Mabuli kita sa nagamasakit, ay amat-amat na di nga pagpatindo ko sa palasyo sa ginarian sa Diyos sa langit. Serving the church, ay amo na gini. Acknowledge sa tubangan sa tao, nga benefactor ko simbahan, so and so forth. Ti ato na kaugalingon na ginapadungga nato, not really God. So makasiling nga tati, why then do good kung kisa magahatag malanggal isang lain nga meaning? We do good cause it completes our being. If we do good, we do it gratuitously. Wala ba sang gapaabot nga balos. We do good because makes us happy. Okay, na ginabuhat kita nga malipayon. We're happy because it brings us peace with ourselves, with others, and with God. Amo na taning atong nga pagbuhat sang maayo, no? We must act not to win human approval, not even to win God's approval. We do good because it is wonderful, because it is joyful, because it makes us a perfect being. Nagamaayong atong pamapamatyagan. Kag may siguro ang bili nga hindi ginaton mabayluan sang tanan. Ang kalipay after doing sang maayo nga bagay sa imong sigataw, ang kalipay. Tanabay niyo makuturan, may mga tao nga as if they offer everything their time in the church, as if they offer everything their wealth sa mga tao nga buliligan, and after the day, makita ni mong ilaguyang manayanaya. They completely felt the happiness and peace sa tubangan sa Diyos, sa ila isigataw ko sa ila kaugalingon. So simple makuturan nga ang parable ng inyong content siya sini, we are all servants in the vineyard of God. Pero hindi kita maglaom nga makasiling kita nga God should pay us back, that we can necessitate God to return all the good things that we have done sa iyang ginarian, sa iyang talamnan. So ano ba ang implikasyon sini? Simple lang makuturan. Our salvation is a free gift from God. We cannot afford to have it kung hindi paghatag sang Diyos. So further nga reflection,
What is our attitude towards God? Ano ba lang ato nga pakipag-relate sa Dios? Panagin nato mga kauturan, God commands we human being obey God. The duty to obey is like the debt of a debtor. May utang kita sa Dios. Andi siya wala utang sa aton. Thus, we cannot ask God to pay us kaya wala man siya utang sa aton. May utang kita sa iya nga dapat natong bayaran samtang buhi pa kita. May kadua nga punto diri mga kauturan, avoid the principle do ut des, nga reward and punishment. Kaya nagbulig ikaw, para buligan man ikaw. Nagatag ikaw, para tagaman ikaw. Palangga ka, para palanggawa man ikaw. So do sang maayo, pero ina nga kayuhan para sa Dios, para sa kaymayaan sa Dios. Ikatatlo, ang pagtuo means acceptance of the Word of God. Nang further nga mga implikasyon malandungan naton, ang pagtuo naton, pagbaton sang pulong sang Dios. Ikaapat, ang pagtuo naton can make impossible things possible. Halimbawa, sining istorya, may nabasahan ako, it is a real story, faith that can make impossible possible. May isa ka tao, may bata siya, samtang galakat sila, ay nga bata na bungguan sa tricycle, napatay. So ngalan sang tatay sang bata nga nakabunggo si tangki. So nagsiling sa sayang kimigoy si tangki. Nagsiling siya, hindi ako magpanukot sa kabuhi nga ginutang sa mga bata. Hindi man ako magdumot. Kundi mismo nga ti, anong tanaan mo na natabo. Nagsiling lang sa simple sa iyang kumpare. Nga tangki, your son is already my son. The mere fact nga napatay ako nga bata, ibalusan sa iyong mga bata, ang persona, ang pagkatao sang bata ako nga ginkuha na sang Diyos. Himuon ko ang iyong bata nga bata. So that's quite impossible. Nga wala sa isang hibubunot, wala sang kalain, wala sang pagdumot. Simply following God's will, binubos ng Diyos. Ikalima, ang pagtuo mga kauturan is loyalty and trust that God is in control. Siya ang may kaput sa itong kabuhi. We are not the one nga nagabugsay alone, kundi siya ginaya naghahatag direksyon sa aton nga kabuhi. Gagatapusan siguro mga kauturan, all of us, just like the disciples, we are all struggling to increase our faith. Tanan kita, nagatinguha nga magtubo sa aton nga pagtuo. So, amo ini mga implikasyon nga dapat malandungan sila nga simana, kag tinguhaon ginato mga kauturan, that nga kabalo kita magalagad sa Dios, nga wala nga paabot sang balos. Kundi mismo nga para sa kaymayaan, in a way God knows, nga wala man sa nagadisar sa atong kalaglagan, nga kita makapalangit upod sa iya. May God bless us all, and God will grant us the gifts we're asking from Him sa sini nga mga inadlaw. Madamo gid nga salamat Father Jerevel sa imo pagpaathag sang mensahe sa karon nga Domingo sa mga balasahon ilabi na gid ang ebanghelyo. May God bless you sa imo mapinadayunon nga pag-upod diri sa aton programa, sa imo pagpaambit sang imo panahon bisan ikaw masako, kag of course sa imo inspiring reflection. May you have a fruitful Sunday. Tubtob sa madason nga Domingo, Father Jerevel. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kun paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ipakita
pagkabuhi sa kamatuuran. Kay ikaw ang nagaluwa sa akon, sa bugos nga adlaw nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayunon nga gugma, nga ginpakita humaling pa sang una, kagang imo kaayo o Ginoo. Dumdumaman ako nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. Sin is multiplied very easily throughout the night in every part of the world. Thousands of great machines operating at astonishing speeds produce millions and millions of copies of magazines, newspapers, and tabloids. Each evening, crowds of moviegoers watch motion pictures, violent and pornographic. For practically the entire day, radio and television are on the air with programs, good and bad. And to top it all, more young people frequent in internet cafes. Who is to say what percentage of what they read, watch, and hear is good, and what percentage instead is dangerous? Be a modern apostle and communicate the good news using the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cell phone number 0943-5410-771. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you fall in love with
A message from the Daughters of St. Paul and this station. Madamo man nga salamat sa nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyo pagpamati. Hindi naton pagkalimtan ang pagsimba karon nga Domingo upod ang aton bug-os nga pamilya. Kabay nga ang mahal nga makaako, magbendisyon sa aton karon kag sa gihapon. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw